Sa Gihaman, Leganes, basurang indabukan naglaton sa nagatumpok nga goma nga gintunaan sang tuman kadamol nga aso sa lugar. Ining gintutukan ni Daryl Marie Sarmiento. Layo pa lang makita na ang tuman kay itom kag madamol nga aso nga gintugas sang pagkasunog sa mga goma sa barangay San Vicente, Leganes pasado las 11 kay inas sang udto. Dugay-dugay nagibuwal kalayo na. Di na namon masagangit kay gamay mo lang yung balde namon nga nasapya. Layo pa ang tubi. Base sa investigasyon sang Bureau of Fire sa Banwa sang Leganes, gintunaan sang sunog ang napabayan nga dabok nga malapit sa tinumpok nga mga goma. Mula man dayon mga adjacent building ang naprotektaran lang hindi magsaylo sa humay. Kay base magsaylo sa humay maglapad pag Maswerte nga wala sang kuluyan malapit sa nasunog ang mga goma. Naglaton lang ini sa porsyon sang humayan nga nalabot sang kalayo. Samtang nagresponde ang Municipal Disaster Risk Reduction and Management Council bangon sa tuman kadamol nga aso sa palibot sang lugar. Inpa-vacate na sila. Diri lang ayon sa amon wala na tawo. Pero ari na di sila tanan sa diri nga side. Gin pangkatuan na to sila nga magkaitiiban may mga hapon to daal. Upod kay Hans Desierto, Daryl Marie Sarmiento, One Western Visayas.